pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiunsang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag Color Number 1! Paradyo Bombo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa.
may isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you. Hindi bali na lang. Dala ko man ang ATM ko. Ako na lang ma-withdraw. Ikaw lang isa? Pero Sam, basi kun... Hindi ka magpaminsar sa malain. Hindi ako mano ha. Nalipat ka nga kung sa Tagalog pa. Masamang damo man ako? Buang Agoy. kagida? Agoy. Kasakit sang kilid ng naging kusi mo ba? Ano kay ikaw mo? Amo na sining sitwasyon naton. Makahimo ka pa ya maglahog. Basta maupod ko Bisan mahulat na lang ko sa salakyan Ay. May mahimo pa pala ako kung gusto mo? At last, nakagwagid man kita, no? Doginhidlaw man ako ba? Ako amo man? Dali. Masulod kita sa restaurant kay na, oh. Makaon kita. Sa katapusan, makakaon gid man ako sang manamit nga paborito ko ba? Kaya pagkatapos naton kaon karon, masulod kita sa sinihan. Malantaw kita sa sini. Sige,
Gustuhan gid ang pagwa naton sa sinihan? Medyo madulom na. Oh, ano? Mapauli na kita? Mabakalan na ako sa pagkaon ni Chaya. Para bisan paano, malipay man siya. Ate, sige. Mahulat lang ako sa salakyan, ah. Masandig lang anay ako dito sa pulungkuan sa salakyan. Hulaton ko lang ang pagbalik ni Samuel dari, ah. Madugay man kag nakalantaw kami liwat sang pelikula ba? Oh! Nakapati ako sang linupok sang armas? Oh, Diyos ko! Si Samuel! Oh, Diyos ko! Padayon ang linupok ko! Magwa ako diri sa salakyan! Samuel! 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 Diin ka! Samuel! Mika, nano ka bala, ha? Ha? Samuel! Pakulbaan mo ako, abi mo! Abi ko, anay ko na... Salamat! Salamat kay hindi gali ikaw, Sam! Wala mo di balagid paminsar? Nga delikado kung masalabat ka sa bala? Sorry, ho. Nadala lang abi ako sa sobrang nakakulba mo. Palangga mo ginitood ako. Ganyan mo nalasin ang kabalaka mo. Salamat, ha? O tatali na. Mapauli na kita. Masulod na kita sa salakyan. Sam, ano ba lang linupok nga to? May duha ka katapos ang militar nga nag-away. Tungkol lang sa isa ka sexy nga waitress dito sa restaurant. Nga baklag ko kuntanis ang pagkaon. Amo ato. Pareho sila nga nagpalupok. Ote, may naigo sa ila? Oo eh. Pareho sila nga may igos ang bala. Apang wala man sa may napatay, ah. Ay, wala ako sang labot sila kung ano matabo sila, ah. Ginkulbaan gidabi ako mo. Kayang dumdum ko, ikaw nang gintero. Gani amo to eh. Amo na lang ang singgitan ko. Kung natabo nga napahamak ka, Sam, hindi ako makahibalo kung anong matabo sa akon, Samuel. Grabe man kayo nung kakulba nga ginbatsyag ko. Nakulbahan gid ako. Kay samtang nagalinupok. May plano siya nga magsulod sa restaurant. Bago gani kinahingagaw ko sa butong. Karoon ko na lang napinsaran. Kung ano nga klase sang kabuhay ang ginaangko niya sa luyo ko. Hindi mo sining kabuhay ang ginpangako ko sa iya. Ang siling ko, buhaton ko siyang reyna. Hindi ka daw ilaga siya nga hindi makaibalo. Kung sa din siya nga buho manago sa mga sindikato nga nagalagas sa akon. Kung sa bagay, nagkaibalo man ako. Ako lang ang ginaintirasan sa mga sindikato. Kag hindi si Jamaica. Daw naumid lang siya. Kag kung magbulag ako sa iya, magalinong na siya. Hindi na sa kinahanglan pa nga mag-antos. Gani bahala na. Nakadesisyon na ako.
Do kadalom gid sa paginawa mo, ha? Si Maika. Siya ang ginapinsar ko, Alan. Amo gali. Nabalaka na ako eh. Kadugay na sa ila nga naghalin diri. Apang tubtub subong. Wala ako sang balita sa ila. Wala na gid siya pakabisita diri liwat. Bisan sulat. Wala gid. Ay, amo gid ako magmanggarano na nagakalipat. Alan? Lainon mo yung utod ko. Bisan ano ka namin sang kapalaran nga nag-abot sa iya. Hindi ba tabo nga magbag-ong iya pagtamod sa akon? Ote, nga wala man siya makabisita diri liwat. Wala man sa gani nagapadala bisan sulat lang. Amo gani inang ginakabalakan ko. Kay base kung ano nang nagakatabo sa iya. Ay, sus. Ano na ba nagkakatabot sa mga tao nga kwartahan kasubong nila? Kundi siyempre nagkapanami na eh. Kag nalingaw na gid sila siguro eh. Gali nga wala sa pakadumdum dire sa imo. Ambot lang. Apang hindi amo sina ang pagpati ko. Kag untani lang. Ini pagpasugtan sang mahal nga Diyos nga may matabo sa iya. Hindi lang kuntani. Ay, sus Jenny, day. Amay pa siguro, magsunod ka na lang sa banyo ka magpaligo. Kulang na sa paligo eh. Kontrabida kagid bala mo. Kontrabida pero gwapo. Sige na, magpaligo ka na dito. Pwede naman siguro natin nga masundan si Yen. Che, hipos da. Sulat iningid duhol sang kartiro sa ako na. Kag naghalin kay nung Samuel? Nagsulat siya? Nga aayhan? Anay ka, buksan ko ini kag basahon. Ginapapas niya ako sa balay sa ngamong tiya sa Santo Rosario. Kaya dito ko lang mahibalaan ko ng kabagdanan. Kag natugon sa iya surat. Nga hindi ko na ako magpahibalo bisan kay sino kung diin ako makadto. Mahimos ako subonggid. Kadtuan ko sinong Samuel. Ginpakadto ako diri ninong Samuel. Ginpakadto? Nga man. Wala magani ako makaibalo eh. Diri ko lang ko nung mahibalan. Amo bala? Ay, madali lang ha. Kay pahibalon ko siya, nga ari ka na. Naluil ako kay Jamaica. Hindi siya dapat ka maumid sa ginaagong kusubong. Ano nga hindi dapat, Sam? Kung pinsaron, ako ang dapat nga balasulon.
kung nga nga nabutang sa katalagman ang kabuhi mo. Ako ang nagpangulit sa imo nga magbulag ka sa sindikato. Wala ko ginpamatian ang pathag mo nga sa buhaton mo. Mabutang ka sa katalagman, Sam. Kani sala ko gid, Sam. Sala ko kung nga ang ginaago mo ini subong. Hindi, Maika. Ang matuod nagkapasalamat pagani ako sa imo. Subong ko lang na pinsaran nga dapat santo ko pa inigin buhat. Santong wala pa mawasak ang kabuhi ko. Abang bisan paano, hindi pa man siguro ulihi ang tanan para matadlong kong akong sala. Anong mabuli ko nung? Sa kaimtangan ko, wala. Tukod kay balo ako. Nga hindi ako paguntatan sang sindikato. Kag tungod sina, ihanda ko na ang kaugalingon ko sa pagbato sa ila. Oh, anong buot mo silingon, Sam? Hindi ko na sila mapalagyuhan. Hindi na ako manago. Sa baylo, ato bangon ko na sila. Nagbuang ka na bala? Padir ang bunggoon mo nga isahanon? Hindi man ako mag-isahan nun. Mangayo ako sa bulig sa media. Sam? Nung Samuel? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Direksyon, Marnie Muka. Someone new someday. Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health